Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Digicast Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. Mangin pito na kaadlaw ang pagsirado sa Lacson Street para sa Mascara Festival. Kinakaayong adalan, mga dubang pagid sa pagguot sa mga salakyan. Sunod-sunod ang in-report insidente sa pagpangawat sa Talisay City, Mr. Patay, Mrs. Pilason siyang gisunod sang kawatan. May mga lugar na sa Luzon na ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 bangod sa bagyo nga Jenny. 5 pilason sa bungguanin sang SUV kag depasay nga salakyan. Kag sa good vibes, tattoo artist nagapanginyawat sa pagbaligya sang souvenir items kun Mascara Festival. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, pila ka mga lugar ang ginpaidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 bangod sang bagyo Jenny. Ginpaidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 ang Batanes, Cagayan, Babuyan Islands, northern kag eastern portions ng Isabela, Apayao kag northern portions sang Ilocos Norte. Pabaskugon sang bagyo nga Jenny ang southwest monsoon o kun habagat nga amo ang magadala sang monsoon rains sa Central Luzon, Southern Luzon, Visayas kag Mindanao sa masunod nga 3 ka adlaw. Sa Huwebes ginapaabot nga malandfall si Jenny sa pungsod Taiwan kag maga-exit na sa Philippine Area of Responsibility sa Huwebes o kun Biyernes. Sa number 9, groundbreaking para sa duga nga mga housing project sa Barangay Estefania kag Banago ang mahimo suguran sa Oktubre. Sining Oktubre ginapaabot nga matapos ang construction sang 200 housing units sa Yuhong Village sa Barangay Vista Alegre. Ginsiling ni Mayor Albi Binitas nga ila ginapagitaan sang paagi nga mapanubo pa sa 2,000 pesos ang monthly amortization sa mga homeowners ilabi na sa mga illegal settler families nga maging benepisyaryo sang proyekto. Sunod naman kay Councilor Vladimir Gonzales, mahimo siniman nga bulan suguran ang groundbreaking para sa dugang nga construction sa Yuhong Village sa Barangay Banago kag Estefania. 10,000 housing units ang tuyo nga mapatukod sang syudad, kabahin sang pamansang pabahay program project sa idalom sang Department of Human Settlement and Urban Development. What we want is to create value. No? So, kung sila mismo ma-invest sa mga musili at katagan na sang affordable na amortization program, in the future, may haragin sila yung balikan kay this will isa na rin heirloom. Pwede nila i-mana sa kung sino man ang mga kabataan nila. May aral na kami due time na changes in terms of documentations. So, hopefully kung this week matagal liwat si Mayor authority to sign the documents, the MOA, very soon maka-groundbreak kita before the year ends. Sa ding area na For Banago area and Stefania. Sa number 8, sale sa bago lamang nagtakop nga Negros Trade Fair ang nagdangat sa 40.6 million pesos. Nalapawan sini ang sales records ng 2022. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling man nga wala pa nalakip diri ang sale sa Domingo nga adlaw o kun October 1. Gani ini ang magasaka pa. Sang 2022, 33.3 million pesos ang sales gikan sa trade fair kag ilakip ang booked sales nagdangat ini sa 39 million pesos suno kay Mary Ana Feria Colmenares ang vice chairperson sang Negros Trade Fair. May 100 ka mga exhibitors na nagpakigbahin sa mga trade fair nga ginpatigayon sa Glorieta 2 sa Makati City suno kay Lacson. Suno sa gobernador, labi nila nga ginahaylo ang mga producers nga dapat mangin innovative agud to nga
makatigayo naman tanyag sang bag-o nga mga produkto sa 2024 nga trade fair. Pila sa mga nangin mabakal mo ang pagkaon, mga furniture kag mga crafts. Samtang nagsapul man si Lacson sa tagdumalahan sang Philippine Airlines kung sa diin gintalakay sini ang tuyo sang PAL nga sa mga flights para sa luwas, diri pa lamang sa Bacolod, iga coordinate na sang PAL ang pag-agi sa mga produkto sa Bureau of Customs. Agud to manginsulhay na ang tanan. Ginimbitar sila ni Lacson sa trade fair para man makamit sa mga opisyales sa Association of Negros Producers. Number 7, ₱8 million ang confidential funds ang Negros Occidental karon nga tuig. Bukas man ang probinsya sa mahimo pagpangusisa sa mga confidential funds sang LGU. Sa tunga sang mainit nga issue sa confidential fund, may ginaduso nga pagpangusisa man sa confidential fund sa mga local government unit kag hindi lamang ang yara sa mga national government agencies. Pathag ni Governor Eugenio Lacson, may yara na sang nakaset nga limit sa confidential fund sa mga LGU. Sa interview sang national media, ginsiling ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. nga ang mga LGU kinahanglan sang confidential fund angot sa ilang pag-atubang sa pagpanghangkat sa peace and order sang tagsa ka komunidad. Hindi ini dapat maglapaw sa 30% sa mga na-allocate para sa peace and order and public safety plans. Suno kay Lacson, humalin pa man sadto. Amo-amo lang sa gihapon ang kantidad nga napain para sa confidential fund sang probinsya. If there is a need to look into the confidential funds of all local government units, so be it, no? Because there is also an allowable amount, no? There is a percentage from our, if I'm not mistaken, peace and order funds, no? So for as long as it is within that limit, then I see no problem with it. We have what? 8 million for the whole year. Sa number 6, 6,000 ka mga pulis ang magapasiguro sa kalinong sa Mascara Festival. Sino sa kay Bacolod City Police Office Director, Police Colonel Noel Alinio, naghinyo sila sa duga nga isa nga pulis para mapahamtan sa Bacolod City sa Mascara Festival para idugang sa 1,000 man nga puwersa sa BCPO. Ini para magbulig sa pagpatuman sang kalinong sa kahiwatan. Wala pa makaabot sa syudad ang dugang mga pulis pero sa Huwebes natala na ang isa ka send-off ceremony antes ang pagsugalaw sang pagsugod sang Mascara Festival sa Biyernes. Damlag paginsiling na ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga posible nga magatambong sa festival si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag ang iya mga misis nga si Liza. Sa October 6 ang salubong party para sa Mascara kag opisyal nga magasugod sa October 7 tubtub 22. Magluwa sa Mascara Festival, ginahandaan man sa BCPO ang seguridad para sa barangay kag SK elections. Ang kwad ko nga, iba kasi situation ngayon eh. May election period kasi ngayon. Kako binabantayan ko rin ang 61 barangays for a safe and honest and peaceful election. Sa number 5, SUV nagbaliskad matapos nga makabunggo sa depasahero nga salakyan. Nagbaliskad ang hining nga SUV matapos nakabunggo sa Bata Libertad nga jeep Domingo sang aga sa intersection sang South Capitol Road, Ciudad San Bacolod. Ang SUV ang ginamaneho ni Jonah Faith Gutierrez upod ang iya 6 katuig nga bata nga lalaki, samtang ang jeep naman ang ginamaneho ni Fernando Aliera. Sunod sa jeepney driver, 3 sa 17 niya ka mga pasahero ang pilason bangod sa insidente. Kag ginalegar sini nga madasig ang pagpadalagan ni Gutierrez rason nga nakabunggo ini kag nagbaliskad. Halin sa barangay Bata, padulong sa Libertad ang jeep, kag ang SUV naman nagasugata sa ila. Gindala sa ospital ang mga pilason nga nagalakip sang driver sang SUV kag ang iya anak, samtang nagapadayon pa ang investigasyon sa Police Station 2 sa amo nga insidente. Sa number 4, sunod-sunod ang mga kaso sang kinawatay nga ginreport sa mga netizens. Sa Talisay City, Mr. Patay, Mrs. Pilason matapos nga ginpang tiro sang kawatan.
Patay si Ildefonso Medalla, samtang pilaso naman ang iyang misis nga si Denalyn Medalla. Matapos nga ginpang tiro, pasado alauna, kainis ng kaagahon sa guwa sa isa ka grocery store sa Barangay Concepcion Public Market sang duha ka mga ginaalegar mga kawatan. Sunod sa mga residente, ang mag-asawa nagpadulong sa ilang karinderya agud magbukas ang bloke kag magluto bangod nga market day apang wala sila makahibalo nga ginransak na ang katupad nila nga tiyang naog sa motor ang mga biktima sa guwa sang ilang store sang hinali na lang nga ginpangtiro sang mga kawatan. May mga igo sang bala sa dughan ang mister samtang isa naman kay igo sang bala sa tiyan ang naangkon sang iyang nga misis. Nakapalagyo ang misis kag nakapangayo sang bulig sa mga tanod kag residente. Nakuha sa mga suspect ang bag sang lalaki nga biktima nga nagaunod sang 3,000 pesos nga cash kag cellphone. Ang mga kawatan na nakasuksok sang bonnet kag naka-jacket, nakuha nila ang kapin sa 50,000 pesos nga benta kag mga groceries kag sigarilyo sa store. Sa Bacolod City, ginpost ni Jaisel Bergman ang screenshot gikan sa CCTV sang sini nga lalaki nga nagsulod sa ilang nga balay sa Puro KBS sa Barangay Sumag sa Bacolod City. Nabugtawan niya ang kawatan nga hana palang mangawat pero nalagyo ini sang nakita siya. Luyag niya lang nga paandaman ang iban nga mga pumuluyo. Viral man ang facial sketch sang sini nga persona nga nagsulod sa isa ka puloy-an sa Barangay Villamonte sa Bacolod. Amo sini ang hitsura sang suspect nga kawatan sang Domingo sang kaagahon. Sa post ni Aya Isabel Cayaw Hedalanga, nakibot na lang sila sa makita nga may tawo na sa ilang nga banyo, tigayon sini nga napalagyo ang ilang nga kahita kag cellphone. Sa number 3, Mayor Albi Benitez ginaabi-abi ang suporta sa katapo sa prangkisa sang NEPC. Apat na ka mga kongresistang magasuporta para maduso ang franchise application sa Negros Electric Power Corporation o CONEPC nga among natukon niya kumpanya pinaagi sa joint venture agreement sa tunga sang Central Negros Electric Cooperative kag Prime Electric Holdings Incorporated. Ini ang ginaabi-abi naman ni Mayor Albi Benitez sa pagpati nga nagakaangay man suportahan ang kumbuyahan nga nagapasalig sang mas maayo nga serbisyo sa mga konsumidor ilabi na sa Bacolod. Panugod pa lang ang prangkisa para sa NEPC pero ang ginapaabot sa alkalde among pagtuman sang kasugtanan sa Prime Electric sa NECO bahin sa pag-improve ang pasilidad sang distribution utility. Sa House Bill 9310 nga ginaduso sa Kongreso ng 3rd District Congressman Francisco Benitez, abang lingkod Party Representative Stephen Paduano kag 4th District Congresswoman Juliet Ferrer dakong potensyal sang NEPC bago ang power distribution utility landscape sa probinsya. Suportado man ni Bacolod Congressman Greg Gasataya ang among hagna sa Kongreso. Yung deal nga ginasudlan naton with this new proponent is much than what I've seen because day one pa lang ang partara na eh. Na. So with that investment, we can be guaranteed that there will be better service. And if they will embody that, these are the types of we would like to have. Sa number 2, pagsaka sang kaso sang trangkaso kag iban pagid nga masakit dala sa pag-ulan-ulan, may pila eskwelahan sa idalom sang DepEd Negros Occidental Division ang nagahaylo sang liwat nga paggamit sang face mask. Sunod kay Ian Arnold Arnaiz, ang spokesperson sa Negros Occidental Division, may mga nagmanasakit nga kabataan pero sa pila man lamang ka areas kag hindi sa kapilugan. Gani iyara na sa discretion sa eskwelahan nga maghaylo sa mga estudyante nga maggamit balik sa face mask. Damlag pa, may pila man ka mga private schools ang nag-shift sa online classes agud mapaiway ang isang masakit. Para kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, mas maayo sa face mask kunyara sa mga enclosed area. Ini nga bag na sang tanan pag-igo sang COVID sa iya. Para sa gobernador, personal na nga desisyon ang paggamit sang face mask. I think that's something what we learned COVID, no, the use of the face mask.
And we all know naman face mask will not only protect us from COVID but from other virus, no? And there seems to be a virus that's happening now, not only here in Negros but even in Manila, where some of the schools actually went back to online schooling. In fact, the governor has never stopped using face mask. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Samtang nagahinapit ang Mascara Festival, ginapaandaman na ang mga motorista sa pagbuot sa mga salakyan. 7 ka adlaw nga siradaan ang Lacson Street. Dugangan pa sang mga wala pa mahuman ng mga road repair project. Yari ang report. Halin sa 3 ka adlaw sadto, subong magalawig na sa 7 ka adlaw ang total road closure sa Lacson Street. Halin sa North Capitol Road asa sa Banga Ramos para sa Mascara Festival, sumugod las 3 ang hapon, tubtob las 5 sang kaagahon sa Oktubre 16 tubtob 22. Subong pa lang, nagapahibalo na ang mga organizers nga gutok ang dalanon bangod may mga ginakay upang nga dalan. Ginapaabot nga mangin mahinay ang lakat sang trapiko sa Lacson Street, kundi hiwaton ng mga street party kag food bazaar. Inibungod sa nagapadayon pa nga road repair sa Aguinaldo kag Atuslao Street nga masami ginahimo ang alternatibo nga rota para sa mga motorista. Suno kay Bitaw Head Police Major Junji Liba, kun adlaw i-divert ang lakas ng trapiko sa 18th Street kag sa San Agustin Drive pakadto sa Banga Ramos. Jeepney nga from north. So i-divert na sila diri sa babaw sa likod sa bus, no? And then we just nakagwa balik sa Lacson using 19th or 18th Street. The same na sa going to north ng mga vehicles, that is during daytime, kung wala pang operation. Kaya nato ang activity sa Lacson will start 3 o'clock sa hapon. So inaya pag 3 o'clock sa hapon, total close kita from North-South Capitol Road all the way to Lacson. Sa Oktubre 22, siradaan man sang Yuhum Foundation Incorporated ang Dalan San Juan asa sa porsyon sang Araneta Street para sa Mascara Festival Street Dancing kag Arena Dance Competition nga magahalin sa SM City Mall pakadto sa Paglaom Sports Complex. Kung if that is the case nga dito ta ma-start sa SM, there will be 17 karon sa mga pictuan, 10 modernized and then 7 na traditional. Unlike sa diri sa Lacson or sa Luxin before, there are 4 na karon sa mga pictuan. Piktado nga mga roads, okay na medyo I'll try na by tomorrow morning or this afternoon matapos na ako. So possibly sir, there will be a total closure sa front sang SM kag back tanan mga Genji? Yes, correct. That's correct. Ginsiling sa pamunuan sang Yuhum Foundation nga ila ginapaabot nga mahimo malapawan pa ang linibo nga bisita kag tumalanaw sang tinilikdan nga tuig. We are hoping more. Kaya subong ga-advertise na kami like now. We have a K-pop na idol. This will be the first time in Bacolod. So isa na mo na hopefully na mga neighboring cities na not only in Panay but also in Manila ma-fly in also. And the only problem is kay wala na sila sa hotels. But amo na siyang amon isa na perks to bring them here. Ginapasiguro man sa organizer nga malabot nila ang ginatarget nga income para sa Mascara Festival agod hindi na manabunan pa si Mayor Albi Benitez. We will try biskan hindi i-surpass pero at least biskan mabangga the same na ang expectations ng tao. So ang amon malagya is for ang amon ginatandaan mo is the success. Success hindi man na i-surpass but the same o amo ginamon success of the festival. Sining nga hapon ipaprobahan sang foundation sa konseho ang traffic rerouting plan para sa tuigan nga selebrasyon. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibe, tattoo artist ang nagpanginyawa ta baligya sa mga keychain kag souvenir items agud to magaganar sa 1,000 ka pesos kada adlaw. Ma-report si Nico Delfin. Nagsugod na ang pagpatukod sa mga kiosko sa palibot sa Bacolod Public Plaza. Dungan sini ang pag-inuhlot man sa mga rolling kariton. Ilabi na mga baligyan sa Mascara souvenir items sa pagsugod sang tuigan nga okasyon sang syudad karon nga Oktubre. Ang tattoo artist nga si Leopoldo de la Cruz, isa sa mga nagpwesto sa kilid sang plaza agud mamaligya sang bracelet
keychain kag mga ref magnet nga himo sa adhesive material. Siya mismo ang nag-oobra sa iyang mga baligya nga may libre pa nga engraving. Okay, mas malitas na makita kung sa paano maka-income. May tattoo ka na, may amo pa ni. Kung may occasional na ko sir mo. Teka mo na. Occasion na sir, anong mga isang nang ka-best lang. Nakanugan na ano. Ang bakasyonista nga si Menshin Olisa, pang buena mano niya nga customer. So, masaya kasi actually first travel namin ng dalawa lang kami. Tapos marami ding more on foods. Gaya ng Yung chicken. Yung chicken. Tapos yung kansi. Hansi. Ganun ba? Ganun. Tapos naglakawan kami yesterday. Wow. Istorya ni De La Cruz, temporaryo anay siya nga nagpanginyawat sa pagbaligya karon nga Oktubre, agud makabenta sang indi man magnubo sa 1,000 pesos kada adlaw. Pangdugang na ini nga galastuhon sa iya pamilya. Man parehas kay ang amon customer na yun para mga tourist mga pangayaw. Tapos depende man may mga events sa convention mga sita man ang amon Karon nga nagsugod ng maskara celebration, especially amo ni ari ka na de subong. Anong gina-expect mo? Subong mas expect okay man siguro kay wala naman pandemic. Upod sa iban pa nga mga manugbaligya, ginalauma ni De La Cruz nga mangin maayo ang ila pagnegosyo sa mga festival sites nga ginapaabot dagsaon sang linibo nga mga bisita sa Mascara Festival sa Bacolod. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barbs ka na, may bala sa mga design niya. Kaya actually nagbakalgid ko isa. Believe ko gani nga na namiya, kaya di kayo syempre isa ka sa mga na-convincing ito ba? Kaya hindi lang nga mga gabaligya sa mga souvenir items dito. Ara na itong mga iban pa nga mga mascara items. Kagamuyad itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse, kaya insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negros Anon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.